Ang tattoo isa ka sa isang art nga markings sa panit sang tawo, obra sang tinta kag dagom. Subong nga moderno nga panahon ginbaton na ini bilang opisyal na nga body art. Pero kapuso, nag-umpisagid ang pagpangtato kabahin sang seremonya sang nanari-sari nga kultura sa kalibutan sadto. Sa Pilipinas, maid-id ang mga Pinoy sa pagpili sang tattoo artist. Bangod kita nga mga Pinoy, nagapati nga ang perfect nga tattoo, nagakinahanglan man sang perfect artist. Subong aga, isa kakilala nga tattoo artist sa syudad sang Iloilo ang makilala ta, si Ray Saldoni. Gin kahit dawan man sang iya mga suki sang nag-umpisang pandemya dala sang COVID-19. Pero subong nga amat-amat balik sa normal na, liwat na naman sila nga magasalida. Art can be applied anywhere, mga kapuso. Tanan kita may kanya-kanya nga pamaagi to express art. This morning, isa ka tattoo artist ang mag-share sa aton kung ano kabudlay kagka-challenging ang ilang nga trabaho. Can you imagine nga nag-draw ka sa panit sang iban nga tao? Let's discover something new. Pinaagi sa kay Ray Saldoni. Maayong aga, Ray. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga naman, good morning sa tanan nga taga-Kapuso. Kamusta ang life as a tattoo artist? Medyo nakabawi na bala kay halog ng COVID-19 protocols? Subong mga tsimpo, Ma'am Kay, do nakabawi naman sa bawang kay nag-atag na sa maligwa nga protocol batok sa tanan. Ray, pila ka nakatuig nga nagapang-tattoo and paano ka nag-engage sa amo sini nga hobby? Mga since 2010 until now, mga 12 years naman. Nagsugod gigma ko ma'am sa alinsing gamay ko, bali kadawing drawing ako. Talent, tapos nagdugang pagid ang mga techniques kay nag-eskwela ako sa San Agustin, sa Fine Arts. Ray, what makes this job different? Ano ba lang feeling every time you're applying art this way? Dako gini oportunidad na makatato sa panit sa ang mga tao nga gusto pa paibalo para makita nila kung ano nga tawag nga art. Paano nakabulig sa imo ang pagpang-tattoo, Ray? Dako gini ma'am sa daily needs kidya, dako gini mabulig di ma'am. Pati sa mga pamilya ko, dako gini matag nga bulig ang natawag nga tattoo industry sa Iloilo. Kadto kita sa mga tema sang tattoo nga ginahimo mo. Ano-ano ang mga ini, Ray? Usually ang akon nga portrait gid mga realism or portrait. Tapos mahilig ko sa color, magtimpla-timpla color, black and gray. Let's talk about different personalities na sang customers or clients nga na-encounter mo. What were the few nga hindi mo malipatan, either good man or bad ang ina nga experiences? Ang pagtatapos sang tattoo mo nga mambal nga workout gid yang inubra sa panit ko. Nalipay gid sila ya, makita nga tapos artwork. Ang di ugid na gusto nga maluwat na matato sa nakainom or ubog. Mo gina kay sila mismo sila gaguba sa nila nga tato nga tawag. Subong gabi example, mapatato sila. Pagtapos sila patato nga nakainom sila pagkaga, ang mga lines tiko-tiko, ang mga kolor or ang mga mata gatiko, kakiwi ang mga mata pagkaga ikaw pa ilabas ulod. Kaya tungod nga muna. Ray, ano dapat ang attitude sang isa ka tattoo artist? Mas kung gusto mo gid mga tattoo artist, dapat professional way kay mag-unag, respeto sa pinatatuan mo or sa female client para respeto ka man sang mga client mo. Wala sila ba may makabati ng ibang istorya. Ray, what are the things or limitations that should be considered kung naga-tattoo ka? Kung gusto mo gid namit mo tato, adto gid sa professional artist nga mayo gid tapos makita mo gid ang taon mo gid ang iya nga background tato kung ano maagi kung ano portya. Kung dra mo gid mabalaan. Ray, invite ang mga kapuso ta nga i-follow ka sa social media and diin kanila pwede pangitaon. Yes, pwede ka mo ka-contact sa ako through Facebook, Ingrams Tattoo, or sa akong page, Ingrams Tattoo, or pwede ka makatawag sa akong number 0948-508-7982.
Salamat gid Ray sa pag-share sang pila ka ideas about tattoo. Padayon lang. Salamat din, Ma'am Kay. Thank you. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.